sa ginahambal sang pari o kon pastor man, kag magpangamuyo sang hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord, kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato, kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon mataon sa bilangon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Angel, anak. Salamat ka nakabugtaw ka na. Papa? Oo, Angel. Ako ini. Si Papa mo. Oh. Ginuyatan niya sa hugot ang kamot ko. Anak, kamusta ang pamatsyag mo, ha? Oh, ginatulok mo lang ako. May luyag ka ba lang iambal sa akon? Papa? Anak, tuduhang pagtawag sa akong papa. Hindi lang pag-ihutik. Luyag ko mabatian ang tingog mo, anak. Nabala ka ginakusan na tapos sa imo eh. Gani, sige na. Ihambal ang luyag mo, ihambal sa akon. Sige na, anak. Papa? Salamat gid sa maayo nga balita nga nakagwa na sa hospital si Angel, Mr. Ramos. Oo, ma'am. Kag salamat man ha sa pag-excuse mo sa iya. Normal man ang tanan niya nga lab test? May progress na bala sa iya, sir? Gintawag niya ako pero hutik lang sa kahinay.
Nagahipos naman sa liwat sa balay. Nagsugod lang inis ang nakita niya nga nahulog ang iloy niya sa hagdanan namon. Sugod sa doon, masami na lang siya nagahipos. Isa ka, bes. Wala ko mapunggan ang kainit sa ulo ko. Nasingalan ko siya. Oh, Mr. Ramos? May gintudlo siya. Hindi ko man makita. Kagang ginhambal niya, amo lang ang tinaga nga siya. Oh, matuod? Hindi ayhan. May ginatudlo gid man siya, pero hindi mo lang makita? Amo lang gusto ko may balaan, ma'am. To kati, hindi man siya mag-istorya. Nashock si Angel sa aksidente nga natabo sa iya iloy. Kag nasundan pagid, sang nagtaliwa na si mama niya. Ang masubo, kalawig na siyang iya therapy. Pero wala isang progress siya. Ganiging pauntat ko na lang. Ay, ipangamuyo na lang naton, Mr. Ramos, nga makarecover na si Angel. Sa kung ano man nga nakaapekto sa balatsyago niya, kag huna-huna. Oh, class, be quiet. May instruction ako para sa inyo nga individual activity. Ipos mo. Mati nga mo. Sini nga Christmas, maobra ka mo sang sulat para sa inyong mga ginikanan o kon guardian. Sulat man? Hindi Christmas card? Hindi. Magpamati ang tanan, ha? Maghimo ka mo sang sulat nga may mensahe nga luyag ninyo ihambal sa inyong mga ginikanan o kon guardian sa sini nga Paskwa. Hatagan ko kamo sang ligwa nga makasulat sang mensahe nga makahatag sa ila sang kanipan. Okay? Okay, ma. Okay. Bah, Angel, anak? Ano ini? Sulat? Para sa akon? Nagtango siya. Sige, basaon ko ini. Salamat, anak, ha? Para matuod sa ako ng sulat ngayon ni Angel. Ano mensahe niya, Dria? Bukaron ko ini kagbasakon. May style pang pagpilo-pilo niya siya. Ginutihan giniya. Ari na. Nabukad ko ng papel. Basahon ko. Dear Papa. Love, kugid ka mo ni Mama nga duha. Nag-ring ang cellphone ko? Sabdong ko na ini. Padayunon ko lang ng pagbasa sa sulat ni Angel. Hello? Oh, pre? Ay. Ari na ako sa balay. Matuod? May Pasko ka nga inugatag sa ihada mo? Advance, ha? Okay. Kay wala ka mo diri sa Christmas. Ate, sige. Oo, kadto lang di sa balaya. Ari lang kami diri. Angel, si maninoy mo Ariel, may ihatag nga Pasko sa imo. Ihada ko, dako ka na, kag pretty pa. Aring Christmas gift ko sa imo, batunay ni. Anong ihambal mo kay maninoy mo, ha? Angel? Thank you. You're welcome, Ihada. Kwan pare, malakat kami sa Bagyo. Mabalik lang kami di guro, lagpas na New Year. May family reunion abi kami dito eh.
Damo balik bayan. Ate, salamat gid pare ha. Salamat sa regalo mo. Enjoy lang kamo sa bakasyon ninyo ha. Wow! Katawam sang headphones nga ginatag ni Manili mo sa imo, anak. Oh, may noise cancelling feature pa, oh. Kag paborito mo pang color sini, purple. Abi, testingi nga suksukon. Sige na. Wow! Bagay gid sa imong design kag color, anak. Kag nakita ko sa mga mata mo nga nalipay ka gid sa nabaton mo nga regalo. Mamuok ng pagtulog sa akong anak. Nga nagasandig sa iya headboard. Ginasuksok pa niyang iya headphones. Nagkapamati sa siguro sa music kay. Anika, hinahinayon ko hukas ang headphones sa iya. Ara na, nahukas ko na sa iya ulo. Ibutang ko lang diri sa side table Karon, iplastar ko sa santadlong sa pagigta. Ara na, habulan ko siya. Tulog na nga akong prinsesa. Sa 3 ka tuig, inisipon lang ang mga tinaga. Ganamit lang niya. Halin sa nagtaliwan ang mama niya. Oy, ang headphones, may suga galing nga nagasiga-siga. Ano yan ang ginapamatihan niya? Usisam ko, abe. Ari, suksokon ko kag pamatian. Bah, wala? Wala siya sang ginapamatian? Wala sa music o kung ano man nga sound sa headphones niya. Pero nga kinasuksok niya ini. Ano ba lang buot silingon sa pagsuksok niya sini? Nga wala man siya sa music nga ginapamatian? Ay, anay kagali. Ang yagali sulat para sa akon. Nadumdumang ko na. Ano ka, basahon ko ato. Love ko gid ka mo ni mama nga duha. Na-miss ko na siya, papa. Kasubo sa nga ton Christmas, sang wala na si mama. Pa, hindi ko makahambal todo. Kay may bata nga nagasunod sa ginahambal ko. Oh. Ano ini? May bata ko no? Apang sadiin. Padayunon kong pagbasa. Permin niya ako ginasunod paghambal. Wala ko na namiyaan sa iya. Oh. Nakita ko, nagintiklod niya si mama sa hagdanan. Oh, Diyos ko! Kinasugid ni Angel sa ako na natabo kay mama niya. Nagaplanin tugang akong balahibo. Kag nagakurog ang akong kaunuran. Sa inikadako nga revelasyon, sang matuod nga natabo kay Emilia. Kulpi lang nagmalang akong tutunlan. Kinahanglan niya mag-inom ako sa tubig. Antes ko padayunon ang pagbasa sa sulat nga ini. Papa, kabad sang bata nga babae. Kinasunod-sunod niya nga akong ginahambal sa inyo ni mama.
Sang ginpawalaan ko siya, naakig siya. Dason, sang kapanahog si mama sa agdanan, gintiklod niya, kay naakig siya sa akon. Papa, sorry kid. Wala ko kang mugin sugiran ni mama parte sa iya. Wala na si mama, pero ari pa siya gyapon sa balay. Kinahulat niya ako maghambal. Kinasunod niya ako. Kinasinggitan niya ako sa tulunggan kung maakig siya. Kaya wala ko siya ginasapak. Papa, gusto ko masaylo na lang tas ang balay. Pwede, amo na ng Christmas gift mo sa akon. I love you, Papa. Love, Angel. Angel? Oh, Diyos ko. Diyos ko. Amo gali ining rason. Kung nga hindi makaistorya sa akong sang tadlong ang akong anak. Subong gid lang niya nasugid din sa akong pagi sa sulat. Makaluluoy man ang akong anak. Makaluluoy man siya. Angel, ikaw na lang ni sulat sa introduction ta para sa presentation ta sa science, ha? Kayoon mo pag-imo sang introduction, ha? Namion pag ang Mas ato nga damo kami presentation. balon brown sa imo, Angel. Kalma lang bala. Himuon na ni Angel, ah. Ba? Anak, nakibala ko. Kung nga nga natingala ka, nagindala ko ikaw dire. Amo na di ang balay ni Maninoy mo, Ariel. Hindi ba lang nagpabagyo sila? Timbang na nila ang ari dire subong. Kag dire kita maistar, hasta nga makapauli sila. Dire kita ma-Christmas vacation sa balay ni Maninoy mo. Nami dire view eh. Kag isa pa, kadako-dako sang TV nila. Pag gustuhan mo ko ng kaugalingan mo tanaw TV diri, hambal ni Maninoy mo. Ba, anak, naggihom ka? Abi mo, nalipay ka ako, Angel. Nalipay ako nga makita kaliwat nga naggihom. Nalipay kita ko. Sir, nakarga na tanan sa truck ang halakoton ng mga gamit. Salamat gid manong ha. Kay salamat man sa pagsunod mo sa akong gusto ha. Nga wala sa matingog sa inyo. Samtang nagapangakot kamo sa amon mga gamit. Sir, pamatyagan ko. May seryoso gid nga rason sa ginpangabay mo sa amon. Gusto ka manong. Total tapos namang karga. Palihog na lang ko sa ilo sa mga ini sa address na ginhatag ko, ha? Ate, ariglado, sir. Oh, kamusta ang prinsesa ko samtang wala ko dire? Nagpayaw ka kita na TV ay, no? Wala ka nagpasaway sa timbang? Kay tita nini mo? Galungo-lungo ka lang dira ah. Promise. Good girl. Good girl. May dala ko diri nga donut para sa imo. Hatagan mo si tita nini mo ha? Thank you, Papa. Anak, Happy New Year. Happy New Home. Wow! Nice, Papa. Kabalugig ko nga magustuhan mong balay nga ini. Gamay lang kag simple, pero mas bagay sa atong adwa. Ha? Mapabless kita sa atong balay next week. Agud nga malinong ang pag-istar naton diri.
Thank you, Papa. Class, Happy New Year sa inyo tanan. Happy New Year, Oh, nakita ko naman liwat ang crush ko. Kag naindihan ko sa grupo. Happy New Year, Angel. Happy New Year, Eugene. Happy New Year, mga classmates. Oh, Ba? Angel? Ikaw gina matuod? oh, welcome back, Angel. Thank you, Ma'am. Ay, Happy New Year, Angel. Okay, class. New Year, new performance task naman. Don't worry, guys. Ilabi na gid ikaw, Mini. Ma-participate ko sa grupo. Promise. Magabiang, di natapos na itong matahong kasaysayan kisa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Radio Bombo. Nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitros ang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang nagalik nga gripo ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the Guardian. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom. Maglimpyo sang salakyan kag mabintana. Magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sining nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Dandansoy bayaan, ta ikaw, pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon essayist sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, o kung FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw, dagkon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation. Ang ginatumod nga payaw sa ambahanon nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwa sang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang Payaw ang ginhingadlan ini nga solidad, apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Barangay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga Payaw non sang Dandansoy Festival.
Festival, isa ka madinuagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Siling nila, mas malambing ang bata kung nini ang nagtiti sa iloy tubtob sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabom ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga Good Manners and Right Conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects tubtub nga matamat nga ginbalik naman ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kun maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kaangay sang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Diri sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan man kita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang, ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones.
sangkot sa sikat nga Tagalog folk song nga ginatiguluhan Bahay Kubo nga gincompose sang national artist in music nga si Felipe Padilla de Leon. Ano ang pinakauna o tanon nga nanginambit sa lyrics sang ambahanon nga Bahay Kubo? Well, wala sang liwan kundi ang singkamas. Ang singkamas o kun ang binomial name sini among Pachyrhizos erosus o kun common sa pagtawag jicama o kun Mexican turnip. Bangod ang ini nga nagakalap nga klase sang tanom sang singkamas ang nag-originate sa pungsod Mexico kag Central America sa taong 3000 BC pa. Tubtog in-introduce ini diri sa reyon sang Asya sa mga Katsila. Kaangay sa mga green, leafy, and yellow vegetables nga yara sa lyrics sang Bahay Kubo, singkamas is one excellent sources of nutrients nga makabulig para sa aton ikaayong lawas. Nakahibalo-bala kamo nga ang singkamas nga nagaduag puti kag mahagpok nga klase sang root vegetable kinakabig bilang superfood. Mangkaranon ini sang vitamins A, C, and K, folate, phosphorus, calcium, carbohydrates, fiber, and protein. Mula labot sini, ang singkamas manggaranon man sa antioxidants nga makabulig sa aton immune system, kag protection batok sa heart disease. Kag, good source man ang singkamas na ginatawag inulin. Ang inulin isa ini kaklase sang prebiotic fiber nga nagasupport sang gut health, improve digestion, and blood sugar control. Oh, ano pang ginahulata? Orab na kita sang juicy sweet singkamas. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportanteng organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat ka magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct ukon ang pagtudlo sa mga kabataan ukon estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior ukon maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapareho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang nga mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani, hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kung ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon, yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Paano mo balagi natin luan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay nga mo toilet kag makusog ang flusher,
Ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sarang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-bala ka mo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod ginadivert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions. Kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kun eyelash infection bangod ang higko o kun bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. Isa sa mga ginakabig most beautiful native flowers diri sa Pilipinas amo mismo ang aton national flower nga sampagita. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tagsa kakabuhi sang tawo, kag sa tagsa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Selena, ngayagin pasakop
Kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Gintag na nga mga kasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on, I know I will. Si Lina? Natingala ko nga pamilyar ka sa akon. Ikaw gali ang matahom nga sekretary ni Gov. Nga makita ko pirmi sa Kapitolyo. Wala abi ako maanad nga makita ka nga wala nagasuksok sang pang-opisina nga bayo eh. Apang bagay sa imo ang ginasuksok mo. Wala ako makahibalo. Nga bolero kagali, Mayor. Nagasugid lang ako sa matuod. Kag sigurado nga pagkatapos ng eleksyon, mangin masami ng akong pagbisita sa Kapitolyo. Ha? Bob, mga pila ka barangay pa balang katuad naton? Nagtulog siya. Nga nagayuhon sa akon. Gusto ko pa ibalo sa imo. Nga nagalakat kita upod kay Bobby para magkampanya. Hindi kay makikintuanay ka sa iya. Excuse me? Wala ko nagapakig-into-anay kay Bobby. Mabuot siya nga tao eh. Nagapakig-hambal siya sang maayo. Ano man galing gusto mo nga buhaton ko? Bobby? On first name basis pa, ha? You should have finesse, kag mangin formal. Basi kung magdumdum si Bobby, nga easy to get ang sekretary ni Daddy? Well, I don't care. Kung ano man ang pensaron sa bisan sinos sa akon. Problema ko na ina. You're my secretary. So you must behave. Ilabi na kung kaupod mo ako. Excuse me. Basi nalipat ka? Nga temporary lang ini. Para sa akon, si Gov lang ang dapat ko kasundon. Kay siya ang matuod ko nga boss. Sa sulod sa pila kasimana nga nagaupod kami, nga talagsa lang nagahambalanay. Inaway pang ending. Kag sama-sami, ako nagasugod, agad maakid siya. Kag nalipay ako sang tago, ilabi na kung nagaugtas siya sa akon. Hindi ako mag-report sa campaign headquarters ni Bryce. Sa bahilo. Dito ako ma-report sa akong opisina sa Kapitolyo. Espesyal ang adlaw ngayon ni subong kay Gobe. Kagula sa bisan isang empleyado sa Kapitolyo ang nagakalipat sa adlaw ngayon ni. Mahimos na ako
Kamagkadto sa Kapitolyo. Happy birthday, sir! Salamat, Iha. Ay, ari galing regalo ko sa imo, sir, oh. Kabay pa nga magustuhan mo. Salamat. Ano pala ini? Buksin na lang, sir. Madali lang. Ari na. Wow! Charcoal painting sa akong laragway? Ba? Nakita ko. O doon nagpulang iya mga mata. Doon nagkahana siya nga maghibi. Madamo gid nga salamat, Iha. Kinapos niya ako. Happy birthday, Bob! Happy birthday! Ba? Natingala sila. Kung nga ginakos ako ni Gov. Sige sir ha. Mabalik na ako sa gwa. Sige, Iha. Kag madamo gid nga salamat. Dari ko nalang hulaton si Bryce sa idalom. Kaya amo man nilang ginhambal niya sa ako ni. Nga dari na lang kami matabuay para magkadto sa nakaschedule na mga kaladtuan subong. Sugod sa may nakakita sa akon na ginakos ni Gov. Pamatsyag ko. Do ako na lang ginahambalan sa Kapitolyo kung magkadto ako diri. Kag makita ko, do nagapangyamid pang iban sa akon. Pero, hindi ko na lang ginapagsapa ko na. Tugod matinlo man ang akon konsensya. Isa pa, wala ako sa nabatsyagan nga malis siya sa paghakos ni Gov sa akon. Nakiba na ako. Sobra lang ang kalipay niya sa regalo ko sa iya. Kag wala niya napungga ng emosyon sa pagpasalamat. Ay, si Nina? Oy,
Ano ginabuhat mo diri? Taga-dring isa ko kaabyan. Nagbisita lang ako kay birthday niya. Kag timing man nga nakita ko nga ari ka mo diri. Kag nagapangampan niya. Oo. Kay inapagani kami diri Pero tapos naman Mapauli na ka mo? Siguro. Wala naman sang madason pa nga schedule si Bryce. Sa akon ka na lang upod. Idulong ko ikaw sa inyo. Sige. Mapaalam na ako sa boss ko. Kami na lang madulong sa imo. Wala naman kita sa kantuan. Kag-isa pa. Managpauli naman kita. Kini dito na lang ako maupon sa abyan ko. Nga. Boyfriend mo ba lang lalaki nga to? Siguro naman, wala ka na sang labot din ha. Kung nga nagpalapit ako sa imo, agad magpaalam nga mauna ako pauli sa inyo. Wala ako nagapahilabot. Abang intugyan ka sa ako ni Daddy. Kag kung anong matabo sa imo, salabton ko ikaw. Hindi na ako bata. Isa pa, kilala man ni Gob si Philip? Hindi ka may mo mag-upod sa iya, Selena. Ano? I'm sorry. Kung hindi ako magsunod sa gusto mo, sir. Tigurang na ako Kag kaya ko na magdesisyon para sa kaugalingon ko. Kag base kung magabihan kami Bay. Sige. Philip, let's go! Hindi ako makahangop kay Bryce. Ano gusto niya na pagbaon? Ang hilabta ng kabuhi ko? Anong matarong niya agad buhaton nina? May problema bala? Wala. Awa. Idaw ka na alam gid sang paginawa mo Kapoy lang siguro ako. Dugangan pa nga. Tama kainit. Dilog na hapon. So, kinanglan galing nga makarelax ka. Pwede ba nga madinner anay kita? Sure. Alfonso, matuod ba lang nagbalitaan ko bahin sa imo kag sa sekretarya mo? Amelia, ano ba lang ginapanghambal mo? Base nagadumdum ka, nga hindi makalambot sa akon ang mga nagakatabo sa Kapitolyo? Sadto ko ba natalupangdan? Nga sobra-sobra ginang pabor nga ginahatag mo sa iya, kag sa iya pamilya. Bisa ng pagpa-estar mo sa iya sa isa sa aton nga mga apartment nga wala man lang ako sa may ginhimo. Tungod hindi ako gusto nga ang babaye nga ato ang suguran sang aton away. Kag wala ka gid man sang dapat nga paminsaron nga malain? Wala gid ayhan, Alfonso. Nakahibalo bala ako sa tanan nga nagakatabo? Kag ara sa imo huna-huna? Amelia, wala ko sang nahangpan sa ginapanghambal mo. Well, hindi ako magpanaog sa level ko sa babae nga to.
Nakalamot lang. Tungod sang wala siya nagmadinalagon nga babunit ang imo anak. Pati pa bala ikaw? Nga halos amay na lang niya? Amelia, madamo ako sa problema. Hindi na ako gusto nga madugangan pa sa mga pulos, duha-duha mo lang. Gusto ko lang ikaw nga paandaman, Alfonso. Nga base kung maguba ang inyong kandidatura ni Bryce. Tungod lang sa babae nga ina. Hindi lang ang kasubong niya ang maguba sa pamilya naton. Hindi na ako gusto nga masulit pang natabo sa to. Hindi mo na kinahanglan nga ihambal pa, Amelia. Tungod tub-tub subong, ginakonsensya pa ako sa natabusan to. Kag nakahibalo kagid, nga ginhindulsulan ko na ito. Ginapahanumdob ko lang ikaw. Nagalibog ang ulo ko sa ginapanghambal ni Amelia. Si Bryce, nagatindog sa may portahan. May kinahanglan ka bala, iho? Nabatian kong tanan ninyo nga paghambalanay ni Mami, Daddy. Inaganing ginapaligban ko eh. Nga hindi mo pag-istoryahon si Mami. Kag isugid mo sa iya. Nakaibalo ako, nga pati si Selena, gamiton sang akong kontra sa politika. Madugay ko na ina nga nabatian. Nga ginahaymuan ako sang balita sang mga kontra ko. Bahin sa sekretarya ko. Gani, sa imo ko ana idestino si Selena. Bisan tob-tob lang nga matapos ang kampanya. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Yes, goodbye. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasubpon sang kasaysayan ni Selena, ngayagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan, ginitag na nga mga kasing-kasing. Sa direksyon ni Marnie Mungkal. Love someone new someday. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo.
jasmine o kon Arabian jasmine. Ang sampagita ginhimo ini bilang pungsudnod nga bulak sang Pilipinas upod sa waling-waling orchid humalin pa sang tuig 1934 tubtob na karon. Ini pinaagi sa Proclamation No. 652 nga gin-issue ni Governor General Frank Murphy sa tung February 1, 1934 kalakip na diri ang nara bilang national tree sang aton pungsod. Ang bulak nga sampagita nga may binomial names Jasminum sambac ang native gali sa pungsod Bhutan kag India tubtob nga gin-cultivate ini diri sa Southeast Asia. Ang sampagita nagaduag ini puti kag daw kaangay sa star o kon bituon ng korte kon lantawon kag ang tagsa ka bulak kalabanan may 5 tubtob 6 kabilog nga oval-shaped petals. Hindi kaangay sa iban nga mga bulak nga may season lamang ang ilang pagpamukadkad, ang sampagita flowers naga-bloom bilog nga tuig. Nakibalo ba kamo nga ang sampagita isa ka night blooming flower? Kung gabi lamang ini naga-bloom o kung nagapamukadkad kag nagasira naman ang mga petals kun adlaw. Ang pinaka-special features sang sampagita amo ang unique sweet scent sini o kung tuman kahumot nga klase sang bulak sa bug-os nga summer season. Nakibalo ba kamo kung nga sampagita ang ngalan sang sini nga bulak? Well, suno sa legend, ang ngalan sampagita nagikan sa Filipino words nga sumpa kita, meaning I promise you. Nakaibalo man bala kamo nga may medicinal benefits nga makuha sa bulak kag dahon sang sampagita? Ginakabig ini nga antidepressant para sa mga Pilipino. Ang ato national flower nga sampagita nagasimbolo ini sang purity, humility and strength. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tao ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agod nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water, makasave man sang kwarta, bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agod nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas ang pinggan kag hindi pagpabayan nga nagatinubod ang gripo. Ang alibhon, bao. Mahal ko. Hindi. Hindi ka mamamatay. Hindi! Wala na siya. Baunin mo ang walang hanggang pag-ibig ko. Saan ka man naroroon, mahal ko. I was hurt. Recuerdos de la Vida. I thought you will forever. Drama na kung saan inyong mapakinggan ang mga pangyayari sa nakalipas na panahon sa buhay ng isang tao.
mga kaganapan at mga bagay na nanatiling alaala na lamang na nagkaroon na ng pugad sa dibdib. Alaala na hindi kayang burahin ng panahon kailanman. Recuerdos de la Vida. Mula sa pluma nila Lubimin Aquino Sr., Leti Astudillo Aquino, Direksyon at Produksyon Supervision, Leti Astudillo Aquino. Recuerdos de la Vida. Mula sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, handog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Magandang araw sa inyong lahat, mga giling naming tagapakinig. Narito ulit kami para magbigay aliw sa inyong lahat. Lubos kaming nagpapasalamat sa lagi ninyong pagtangkilik sa lahat ng drama dito sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions na inyong mapapakinggan sa iba't ibang istasyon ng Bombo Radio, the #1 and most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Sa ngayon, inyong mapakinggan ang karugtong ng naisadulang kasaysayan sa buhay o recuerdo ng ating tagapakinig, walang iba kundi si Romero. At ngayon, ating tunghayan ang mga sumunod na kaganapan sa buhay ni Romero. I have loved you. Anak, hindi matibay ang bakod natin, ha? Itay, hayaan nyo at iayos natin. Pero teka lang, matatamaan ang 5 tanim na saging ni Nana Magdang. Kasama naman niya sa nasurvey. Sa atin ang nagtaniman ng saging ni Magdang. Ay, walang hiya kang matanda, Asyong. Sakim ka. Nana Magdang, ako ang kausapin ninyo. Nasurvey na ang lupa namin. Anong survey-survey ang pinagsasabi niyo? Siguro kasabwat niyo ang mga surveyor, ano? Ha? Kahit ito ang dahilan para mag-away tayong magkapit-bahay. Magdang, huwag ka sanang magsalita ng ganyan. Mag-usap tayo ng mahinahon. Kung talagang nag-iisip kang matanda ka, bago niyo ginalaw ang bakod, kinausap niyo sana kami para walang away. Sino ngayon ang nakakahiya ngayon, ha? Sakim kayong mag-ama. Huwag sana kayong magsalita ng ganyan, Nana Magdang. Kung nagalaw man, iyan ay dahil nasunod ang survey tungkol sa boundary natin. Hindi pwedeng magkamali ang surveyor dahil may mapa silang sinusunod. Ang dami mong alam. Hindi ko matanggap ang sinasabi mo. Nakapag-aral ka nga, pero hindi ka nag-iisip, Romero. Ay, Alegria! Kunin mo ang itak at putulin ko itong isang bulig ng saging. Baka nanakawin ulit ng walang hiyang lalaki. Nana Magdang. Ay, hindi ba totoo ang sinabi ko? Ito ang tandaan nyo, Asyong at Romero. Isusumbong ko kayo kay Kapitan kapag ipinagpatuloy nyo ang ginagawa nyo. Ay, nako. Paano yan? Galit na umalis si Nana Magdang. Ipagpapatuloy ba nating magbakod? Wala tayong magagawa. Yan dyan lang mga magtatrabaho. Kaya ituloy natin. Kahit na hindi naman matapos ngayong araw. Sasagutin natin kung anong reklamo niya kay Kapitan. Galit na galit si Aling Magdang, Alegria. Hindi niya ako pinapakinggan. Dire-diretso siyang naglakad. Ay, may problema kasi. Ano bang problema? Pagpasyensyahan mo na ako kasi nakikialam ako ano.
Baka makatulong ako. Nagpapabakod kasi sina Romero at sumobra ang bakod nila kaya nagrereklamo si inay. Napaaway pa siya kina Kuya Romero at Ama Asyong. Sobrang sakim yung mag-amang iyon. Pwede niyo siyang isakdal para makulong sila. Ang sinasabi ng mag-ama, nagpa-survey daw sila. Kaya hindi ko alam kung anong mangyayari. Nagsumbong na rin si inay kay Kapitan. Ngayon lang matagal na sumagot si Greta. Hindi nag-ring ang cellphone niya. Sinabi ni Itay na siya daw ang bahala at pumasok ako sa trabaho. Sobrang galit ni Nana Madang. Hello, Romero? Miss mo ba ako? Gusto lang kitang kumustahin at palagi kitang namimiss. Mahal na mahal kasi kita. Ang sweet mo sa akin ah. O ano? Ay, oo nga pala. Hindi tayo makakapasyal mamayang hapon. Magbibiyay kami kay Mami papuntang Angeles. Ha? Matatagalan ba kayo? Hindi ko lang alam. Pero, sasabihan na lang kita. Mami, miss kita, Romero. Bye. Bye. Kailangan kong makausap si Alegria. Salamat at pinaunlakan mo ang pag-iimbita ko sa iyo, Alegria. Pupunta sana ako sa bahay ninyo, pero galit sa akin ang nanay mo eh. Ayaw ko sanang makipagkita sa'yo. Baka malaman ng mga kapitbahay. Machismis pa tayo. At baka pagsilosan ako ni Greta. Wala si Greta dahil pumunta sila ng mami niya sa Angeles. May mahalaga silang inaasikaso. Ikaw ang gusto kong makausap para maliwanagan si Nana Madang. Nakapagkolehiyo ka at alam kong maintindahan mo. Sa tingin ko, walang silbi ang pagkikita natin. Pinipilit ni inay na hindi tamang survey. Hindi pwedeng mangyari yan dahil mananagot kami sa mga otoridad kung gagawin namin yan. Mag-usap na lang tayo sa harap ni Kapitan. Natanggap na siguro ni Ama Asyong ang sumot. Isa ka ding walang hiya, malanding babae. Nay, huwag naman kayong magsalita ng ganyan. Oh, hindi ba pagkamalandi ang pakikipagtagpo mo kay Romero? Alam mong may nobya siya. Nakipagkita ka pa rin sa kanya. Kung anong nakita mo sa lalaking yawn at nababaliw ka na. Pakinggan niyo sana ako, inay. Nakipagkita ako kay Romero dahil yan ang hiling niya sa akin. Para ipaliwanag ko daw sa inyo ang tungkol sa pagpapabakod nila. Sa Kem, yung mag-ama. Maghaharap tayo sa barangay hall bukas. Kung ano ang pag-uusapan natin, tanggapin niyo sana, inay. At manahimik na kayo. Anong ibig mong sabihin, ha? Mas papanigan nila ako kaysa sa mag-amang yawn. Ang sinabi ni Romero, hindi pwedeng magkamali ang mga nagsosurvey dahil sila rin ang mapapasama. May kapangyarihan ng pera, Alegria. Kilala bilang magaling na surveyor si Engineer Palalay, inay. Kilala nila sa munisipyo at siya ang kinakausap nila sa mga pinapagawa nila. Ay, talagang pinapaboran mo ang mag-amang yawn. Hindi ka makapagsisinungaling sa akin. Hinahangad mo ang lalaking yawn, ha? Nagmamakaawa ko sa inyo, inay. Huwag sanang mababa ang tingin niyo sa akin. Gusto ko lang na maayos ang hindi natin pagkakaintindihan. Pero kayo na ang bahala. Ay, talagang ako ang bahala. Hindi ako papatalo sa magamang yawn. Kahit aabot pa kami sa korte.
Dahil sa lakas ng boses ni Mandag, alam mo, Romero, narinig ko ang pinag-uusapan nila ni Alegria. Sa totoo lang, naawa na din ako sa kanya. Mabuti at hindi ka narinig ni Nana Madang, Itay. Nandito naman ako sa loob ng bahay. Siya nga pala, nakipagkita ka pala kay Alegria. Alam ba ni Greta ito? Hindi ko nasabi sa kanya, Itay. Pumunta lang silang mag-ina sa Angeles. Naalala ko kung kasapin si Alegria para siya ang magpaliwanag kay Nana Madang. Ay nako, parang hindi mo alam ang ugali ni Madang. Kung may sinabi siya, hindi mo siya makokontra. Ay, mahirap siyang umintindi. O sige, itigil muna natin ang magpapatayo dito. At hintayin natin ang magiging desisyon sa barangay patungkol sa bakod na ito. Mabuti, Tay. At eksaktong Sabado bukas. Sayang. Napag-usapan namin ni Greta na maghapon kami mamasyal sana. Di bale, hindi isang araw, anak. Ito muna ang solusyonan natin ang problema natin patungkol dito sa lupa at sa pagbabakod. Sana, maintindihan niya ang magiging desisyon ng Lupon. Pumunta ako sa opisina ni Engineer Palalay at kumuha ako ng kopya ng survey, Itay. Ngayon lang ako nakapasyal dito sa Angeles. Talagang magaganda ang mga babae dito. Mas lalo pa silang pinapaputi ng mga ilaw ng mga restaurant. At marami rin palang Amerikano dito. Teka lang. Parang si Greta yun eh. Nanay kaya niyang kasama niya. At may kasama pa silang parang matandang Amerikano. O paningin ko lang kaya. Iniwan sila ni Greta at papunta siya dito. Hey, parang kilala kita. Oo, ikaw yung pinakilala sa akin ni Romero. Ano na yung pangalan mo? Napoleon, magkapit-bahay kami. Andito pala kayo sa Angeles. Hindi ba sinabi ni Romero sa'yo? Nagkita kami kahapon. Pero hindi na namin napag-usapan. Kagabi ako nagbiyahe patungo rito. Gabi din kami kay Mami nagbiyahe. Opo ka at baka mapagod ka. Mami mo ba yung nakita kong kasama mo kanina? At parang may kasama kayong matandang Amerikano. Yes. Si Mami ko yun. At si Daddy ang kasama niya. Daddy mo pala yun. Dito ang napag-usapan naming meeting place. Meron din akong mahalagang asikasuhin sa Subic. Pero naisip ko, mamasyal muna ako dito sa Glen. Ngayon na ipinaliwanag na ng Lupon sa iyo ang pagkapakipagay, siguro maliwanag na sa iyo ang lahat, Mandag. Ay, talagang magaling kang matanda ka. Pinaburan ka ng mga Lupon. Malaki siguro ang binayan mo sa kanila, ha? Nana Madang, mag-ayos na tayo. Hindi ako makipag-ayos sa inyong mag-ama. Ay, wala tayong magagawa, Inay. Umuwi na tayo. Ito ang tandaan mo, Asyong. Kahit saan tayo magkita, hindi kita kakausapin. Inay, alin na kayo. Uwi na tayo. Ako si Mandang. Di wag na akong kausapin. Mabubuhay naman ako. Hayaan mo na, Itay. Kalma ka lang. Cool. Kayo na ang umintindi kay Nana Madang, okay? Kumusta ka na, Greta? 2 araw na hindi na tayo nagkita. Pero miss na kita. Babalik kami kay Mami bukas. At si Daddy, babalik na sa Amerika. Ha? Nagkita pala kayo dyan? Hindi man lang siya nakapasyal dito para makilala ko rin. May ibang pagkakataon. Siguro, kapag
Magpakasal na tayo, no? Ha? Yan lang kung hindi ka kukunin ng daddy mo sa Amerika. I don't know. Oo nga pala. Nagkita kami kay Napoleon dito sa Angeles sa isang restaurant. Oh? Really? Nagkita kayo pala ni Napoleon? Nagkita kami ng isang araw. Pero wala siyang sinabi sa akin pupunta siya dyan. Mamasyal daw dito sa Angeles pero sa Subic talaga ang pupuntahan niya. Sige Romero, magkikita rin tayo. Bye. Bye. Bakit eksaktong nagkita si Napoleon at Greta sa Angeles? Bakit kaya? Nahalata niyo kaya kay Aling Madang na 3 araw na hindi niyo ako nakita? May malaga kasi akong ginawa sa Subic. Mabuti ka pa, Kuya Napoleon. Nakapasyal ka. Oo, may inasikaso ako doon. At saka umuwi din ako agad. Nagkita pala kami ni Greta sa Angeles, ha? Ano? Hindi ko inakalang magkikita kami, Alegria. Kasama niyang mami niya. Doon sila nagkikita sa kanyang ama. Ganun ba? Pero hindi ko na nilapitan ng ama ni Greta. Baka sa susunod, papuntang Amerika si Romero. Ay, kahit ikwento mo yan sa amin, hindi kami nai-English, Napoleon. Ay, Kuya Napoleon, pagpasensyahan nyo na si Inay. May hindi kasi kami pagkakaintindihan ni na Mang Asyong at Kuya Romero dahil sa boundary namin. Ganun ba? Aling Madang, pasensya na po. Ay, nasara ko sa magamang yawn. Sakim sila. May oras din sila. Naku, nagkasala yata ako ng hindi oras. Ay, bahala ka nang umintindi, Kuya Napoleon. Walang problema yan. Kung bakit ko pa kasi nasabi ang pangalan ni Romero. Pero hindi ko sigurado kung talagang ama ni Greta ang Amerikano na yon. Ilang araw lang ako nawala. Marami na palang nangyari dito sa lugar natin. Ininto namin ang pagbabakod, Napoleon. Pumunta pa kami sa barangay para mag-usap-usap doon. Pero hindi pa rin maintindihan ni Nana Madang ang lahat. Sobra kasi yata ang nakuhang lupa nila. Kahit magkakamag-anak, nagpapatayan ng dahil sa lupa. Ano ba yan? Oo nga pala. Nagkita kami ni Greta sa Angeles, ha? Nakwento niya sa akin nang tumawag siya. Talaga naman, ano? Walang nililihim sa'yo, ha? Oh, nasabi ba niyang nakita niya ang Amerikanong magiging inlo mo? Yeah, nakwento niya sa akin. Pero saglit lang yata ang ama niya doon sa Angeles dahil may mahalaga siyang inasikaso. Kaya bumalik din agad sa Amerika. Romero, huwag kang masyadong magkikwento kay Napoleon. Baka sabihin niya kay Madang ang mga sinasabi mo sa kanya. Alam mo, nakita ko siyang pumunta kahapon sa bahay nila Alegria. Wala namang masama sa sinabi ko, Itay. Hindi mo alam kung ano ang iniisip ni Napoleon. Siya nga pala, matagal siyang nawala sa lugar natin, ha? Ha? Itay, parang may ibig kang sabihin, ha? Wag na nga lang yan ang pag-usapan natin. Magbantay ka. Ay, nako. Talagang galit na galit si Madang sa atin. Isang araw, nagkasalubong kami. Alam mo, iba ang tingin niya sa akin. Talagang masama ang kanyang loob. Oh, Kuya Romero. Ikaw pala. Anong bibilihin mo? Tinapay at asukal, Alegria. Sana hindi ka magagal sa akin, ha? Teka lang. At kukuha ako ng asukal. Kahit si Alegria. Galit na yata sa akin. Si Greta. Tumatawag. Hello? Hindi mo yata ako miss, sweetheart.
Mabuti pa si Kuya Napoleon at pinasyalyan ako dito sa bahay. Anong sabi mo, sweetheart? Nagseselos ka yata. Aha, Kuya Romero, eto na ang asukal at kape. Tinapay pa lang bibilhin mo. Mga kaibigan, abangan bukas ang karugtong ng naisadulang sulat sa recuerdo ni Romero. Dito sa ating dula, Recuerdos de la Vida. Mula sa Lovelet Artists and Talents Center Drama Productions, inahandog naman sa inyo ng the number one and most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! In love with you till the end. Bombo Radio Bacolod. Number one!